dari naman kita subong sa barangay Dongon si Mandurriao, kung sa din dari nga nagsugod naman ang K5 News FM Iloilo para sa K5 Kalingawan sa barangay. Napuna sa kasadya kag Kalingawan ang ginhiwat nga K5 Kalingawan sa barangay Dongon si Mandurriao, siyudad sang Iloilo. Matapos maimbitaran sa ilang nga barangay ang K5 News FM Iloilo 88.7 alas 8 sang gabi kahapon Abril 24. Giningaw sang kampyon nga estasyon ang mga pumuluyo kaupod sang bugos nga K5 News team kung sa diin nagbaha sang madamo nga papremyo halin sa dekalidad produkto ni Dr. Ramil Uy, kasubong sa DTX 500, DTX Coffee Mix, Mighty C, D3 Bio nga mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, kag syempre may mga cashman para sa tanan nga nagpasakop sa Pampanga. Dako naman nga pagpasalamat sang K5 News FM Iloilo sa mainit kapag abi-abi sang bugos nga pumuluyo kag sang Barangay Council. Mga ka-K5 napunan sa kasadya kag Kalipay ang mga residente sa Barangay Dongon si Mandurriao matapos nga nagbaha sang madamo nga premyo nga di kalidad produkto ni Dr. Ramil kasama sa K5. Wala na rin nagatapos ang aton sininga nga KKV o K5 Kalingawan sa barangay. Gani magpadala na sang mensahe sa aton sininga duwa ka official Facebook page. Ang K5 News FM Iloilo, K5 News FM Iloilo 88.7 kung gusto nyo na magbahaman sang papremyo sa inyong nga barangay. Para sa K5 Kalingawan sa barangay, ako si K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.